Nadumduman niyo pa bala ang mga ginhimo naton sang naglikid si Mana? May titulo ato nga 4-letter picture sort. Ano ang inyo ginhimo? Insakto, gimbahin-bahin ninyo ang mga laragway base sa ila una nga letra. Pwede bala kamo makahatag sa mga letra nga gitun-an naton sang nagligad si Mana? Gusto mga bata. Letra W, letra K, letra Y, kag letra Q. Sa liwat, ano ini nga letra? Insakto, letra W. Ano ang tingog sang letra W? Gusto. W. Suliton naton 3 ka beses. W. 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 Parehasang W. 8. Sa liwat, ano naman ini nga letra? Insakto, letra K. Ano ang tingog sang letra K? Husto liwat. K. K. Suliton naton 3 ka beses. K. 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 Parehasang K. Kalayo. Ano naman gani ni nga letra? Insakto, letra Y. Ano ang tingog sang letra Y? Husto liwat. Y. Suliton naton 3 ka beses. Y. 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 Parehasang Y. Yabe. Kag ano ini nga letra? Insakto, letra Q. Ano ang tingog sang letra Q? Husto. Q. Q. Suliton naton 3 ka beses. Q. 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 Parehasang question mark. Kabansay sa inyo mga bata. Tagaanta kamo sang pitoon.